syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, ECQ sa probinsya sang Negros posible pa nga palawigon. Anom ka mga SAP beneficiaries arestado matapos na aktuhan nga nagapanahor. Sa balita nasyonal, duha ka diplomatic protest ginpasaka sa Pilipinas batok sa China. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa mas sobra 6,700. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilog-Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 23 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Posible nga palawigon pa sa Negros Occidental ang ginapatuman nga enhanced community quarantine pagkatapos sa Abril 30. Sa Rimuluan, ang probinsya ang mayara sang duwana ka na record nga positibo sa COVID-19. Sa rin ang pinakauna among taga-Banwa sang Ibi Magalona nga naka-recover na kag ang panibago amo sa karon ang inatutukan sang lokal nga panguluhan sa Banwa sang La Castellana.
Ang Negros Occidental ginpaidalom sa karon sa General Enhanced Community General Community Quarantine. Sa din may pila na ka mga aktibidad nga ginpanugutan base man sa executive order nga ginpagwa ni Governor Lacson. Arestado naman ang 6 ka mga recipients ng special social amelioration program matapos na aktuhan nga nagapanahor sa Barangay 13 Syudad Sang Victorias. Ang mga sospetsado amo sa Elizabeth Gallego 50 anyos, Christine Abancio 38, Danilo Artagame 54, Rodel Octoso 48, Linticar 47, kag Luisa Fernandez 53 anyos lunsay nagapuyo sa among lugar. Sunugi Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, hepe sang Victoria City PNP, naaktuhan sang otoridad ang mga sospetsado nga nagahampang sang madyong matapos ginreklamo sang mga pumuluyo. Dugang pa ni Corpus ang mga sospetsado ang bag-o gid lamang nakabaton sang tag 6,000 pesos sa tung Lunes gikan sa DSWD bilang ayuda sang gobyerno. Nakuha sa panahoran ang duha ka set sang madyong tiles kag kwarta nga ginapatihan pusta sa panahora. Ginprepara na ang kaso sa paglapas sa Presidential Decree 1602 batok sa mga nagkaladakpan. Nagapangatubang karon sang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165 ukon ang pagbaligya nga paghupot sa illegal nga droga. Ang 3 ka mga persona nga naktuhan sa Victoria City PNP nga nagbaligya sa illegal nga droga sa Barangay 6A sa among syudad. Ang mananakpan ginkilala sa ilananday Maricar Dolendo, 37 anyos, Gerson Miranda, lunsay pumuluyo sa amuman nga lugar. Narakpan man sa operasyon ang pangayaw nga si Belen Castro sa Barangay Mambulak, siyudad sa Silay. Sunod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus sa Sanday Dolendo kag Miranda, ang narakpan akto nga nagabaligya sa ginasospetsuhan Shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno nga buyer. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Corpus sa Abril 19, nakabaton pa sang kwarta gikan sa Social Amelioration Program Sanday Dolendo kag Miranda kag ginhimo kapital sa negosyo sa illegal nga droga. Plano karon ni Corpus nga palambot sa DSWD kag sa lokal nga pamunuan sa syudad ang amo nga insidente. Samtang nag-issue naman sang Executive Order No. 62 Series of 2020 si Murcia Mayor Jerry Rojas nga nagapaidalom sa Barangay Santa Rosa sa Enhanced Community Quarantine kag lockdown naman sa Purok Gloria sang amo nga barangay. Ini matapos maka-record ang suspected COVID-19 patient. Base sa EO nga ginpermahan sang alkalde, ginpaidalom sa ECQ ang Santa Rosa kag lockdown ang Purok Gloria samtang ginahulat ang resulta sang rapid test kag swab sample nga ginkuha sa 25 anyos nga lalaki nga subong naka-quarantine sa hospital sang gobyerno. Gindala sa hospital ang pasyente kagapon sang aga matapos makabatsyag sang 3 ka mga sintomas sang COVID-19 kaangay sang diarrhea, hilanat kag kabudlayan sa pagginhawa. Nagabot naman sa probinsya sang Negros Occidental kahapon sang hapon ang 46 ka mga Negrense nga stranded nga mga pasahero halin sa Metro Manila. Inislangit pasakay sa Cebu Pacific kag ginsaylo sa bus pakadto sa Provincial Healing Center sa Barangay Santo Niño sa banwa sang Ibi Magalona agud nga ipaidalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Sunod kay Local Disaster Risk Reduction Management Officer Sefard Gerard Kailian, 28 sa mga ini ang mga babae kag 18 ang lalaki. Sa kabugusan ang Provincial Healing Center ang mayara na karon 106 ka mga persona nga gina-quarantine. Sa records ng Interagency Task Force, may 1,647 ka mga stranded passengers ang nagparehistro online agud mapakayo sa bulig para makapauli sa probinsya. 666 sa mga ini ang mga pumuluyo sa siyudad sang Bacolod. Ginatingwa naman sang Office of the Civil Defense kuno OCD ang pagpatigayon sang nagakaigo nga koordinasyon sa mga local government units angot sa pila ka mga individual nga nagrosanon kag Bacolod noon nga nagapabilin stranded sa pila ka bahin sang pungsod kag nagapangayo sang bulig para makapauli sa ila tagsa ka mga pamilya. Sunod kay OCD Regional Director Jose Roberto Nunez, isa ini sang panibag-o nga responsibilidad sang iya talatapan base man sa mando nga ginpapanaog sa ila sang departamento sa nasyonal.
Dugang pa ni Nunez sa tion nga makumpleto na ang proseso, ilabi na ang kinanglanon nga mga dokumento, mangin mahapos na ang pagpauli sini nga mga individual. Ginklaro man sini nga hindi lamang sa bahin sang Metro Manila ang mayara sang stranded nga mga Bacolodnon kag Negrosanon, kundi mayara man sa bahin sa Cebu kag pila ka mga lugar sa Visayas kag Mindanao. Mga local strandies, yung mga ganyan. Kailangan nating ayusin kasi siyempre ang resolution kasi galing sa central office. So, humihingi pa rin tayo ng mga recommendation sa kanila kasi naka-address yun sa lahat. COCD Regional Director Jose Roberto Nunez. Dead on arrival naman sa Calatrava District Hospital ang isa ka 70 anyos nga babae, samtang pilaso naman ang hinablos ni matapos ginpanglabo dira sa may barangay San Benito sa may Banwa sa Calatrava. Ang napatay ginkilala kay Estrella Pinili kag ang pilason ginkilala naman kay Julita Alibiado. Ginkilala naman ang suspetsado sa kay Renato Di Irio. Sa pagpangusisa ni Police Captain Eugene Tolentino, ang hepe sa Calatrava PNP, ginaligar hubog ining si Derio kag may ginuyatan nga binangon kag ginpanglabo ang mga biktima. Giningagaw padala sa ospital si Pinili apang gindeklarar dead on arrival, samtang hinablo sini nga si Alibiado ang ginsaylo na sa San Carlos City Hospital. Si Derio ang nakapalagyo matapos na mahimo ang ining nga krimen. Ang madugay na nga dinumtanay kag kutso-kutso ang pila sa mga rason nga nakita sa paghimo sang sini nga krimen. Sa katapusan nga balita lokal, pilaso naman ang mag-utod sang gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos ginpanglabo aga sang Abril 22 sa Purok Santo Niño, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Elpidio Malunes Jr., 22 anyos, kag manghod sini nga si Tagoy Malunes, 18 anyos, lunsay pumuluyo sang nasamit nga lugar. Si Elpidio ang may pilas sa tiyan, samtang si Tagoy ang may pilas naman sa tangkugo. Sa inisyal nga pagpangusisa sa Police Station 8, pamilya sang biktima ang ginatudlo naghimo sang krimen. Una diri may natabo nga pagtinapungulay sa tunga sa mga biktima kag sospetsado nga sang ulihin nagresulta sa paglabanay. Action Radio Philippines Standard Time, lasay 15 sa atong mga ka-aksyon para likaw kita sa ubo, sipon, kag ini mga respiratory diseases bala nga kalabanan amo ni ang ginahambal nga sintomas ang COVID-19. Para likaw kita sina ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang atong ginarekomendar sa inyo. Manggarano nini sa vitamin C nga natural ka organic naga-prevent sang ubo, sipon kag hilanat kag iban pa nga respiratory illnesses. Nagapabakod pa sa aton nga immune system o kung tawag naton nga immune booster ini sa research sa Kentucky Medical Center sa USA. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B-complex pa ini. Ang B1 para sa reflexes, ang B6 pabakod sa aton nga baga para likaw sa ubo, ang B12 para sa maayong absorption sa sustansya nga kinanglanong sa aton lawas. So hindi malimpana ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala pa sang preservative kag pure ini nga himo gikan sa mangosteen. Mabakal naton ni sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Duha ka mga diplomatic protest ginpasaka sa Pilipinas batok sa China. Sandang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa masobra 6,700. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Life Extension. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 20. Detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nag-file sang duha ka diplomatic protest batok sa China ang pungsod Pilipinas angot sa ginaligar paglapas sa international law kag sa Philippine sovereignty sa West Philippine Sea. Sa tweet ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ang diplomatic protest ginfile sa Chinese Embassy sa Manila kag ini may koneksyon sa report nga harassment sa Philippine Navy ship kag sa unilateral establishment sang duha ka distrito nga nagsakop sa teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas, China, Vietnam, Malaysia, Brunei kag Taiwan ang nagapabilin nga mayara sang territorial conflict sa South China Sea. Sa din ang oil kag gas deposits ang nadiskubre sa nagkalain-lain nga area sa amo nga isla. Naglamot naman sa 6,710 ang nagpositibo nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 111 ka panibago nga kaso. Sa record nga ginpagawa Department of Health kahapon nga adlaw, 693 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sang 39. Yara naman sa 446 ang kadamuon sang napatay matapos nadugangan sang siyam kahapon nga adlaw. Nagnubo man ang kadamuon sang COVID-19 nga kaso sa Pilipinas karon nga semana matapos nga ang National Reference Laboratory sa pungsod ang nag-scale down o kung nagbuhin sa ila sining operasyon. Ang Research Institute for Tropical Medicine nga nagapatigan sang madamo nga COVID-19 test sa 17 ka accredited nga laboratorio ang nag-scale down sa ila operasyon matapos nga 40 ka staff ang nagpositibo sa masakit. Sa data sa Department of Health, masobra 35,000 sa kabilugan nga 61,049 ka individual ang gintest sa COVID-19 ang ginproseso sa RITM.
Sunod kay Dr. Celia Carlos, ang RITM Director, nga ang ila index patient amo ang encoder nga ginapatihan na infect sang masakit sa komunidad kag hindi sa iya ginatrabahuan. Samtang ginpaidalong sa lockdown ang Barangay Labangon, Syudad sang Cebu kasunod sang na-record niya siyam ka kaso sang COVID-19 sa lugar. Ginanunsyo ni Cebu City Mayor Edgar Labella ang deklarasyon sang lockdown kag ginpahayag nga ini ang otorisado sang Office of the President. Ginpahayag man sang alkalde nga iya na ginakonsiderar ang month-long extension sang ECQ umpisa Abril 28 among original nga expiration date sang ECQ sa syudad. Nagsaka na sa 312 ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Cebu matapos naka-record ang local government sang 139 kapanibag-o nga kaso kag kalabanan nga na-record na naghalin sa Cebu City Jail. Sa statement sang lokal nga gobyerno sang siyudad, 123 ang panibago nga kaso sa Cebu City Jail, ginsundan sang siyam ka kaso sa Barangay Labangon, 3 sa Barrio Luz kag tag-isa ka kaso sa C. Padilla, Kasambagan, Inayawan kag Cebu City Health Office. Ginpatag naman sang city government sa Facebook post nga ang bago nga kaso alin sa ila health office hindi empleyado kundi pasyente sa cluster sang clinic. Una ipahayag sa Bureau of Jail Management and Penology nga ila ginamonitor karon ang mga kaso sa Cebu City Jail. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang bago-bunag nga lapsag sa Barangay Hipodromo sa siyudad sang Cebu. Iniging kumpirma ni Mayor Edgar Labella adlaw sang Miyerkules. Ang lapsag ang una nga nagpositibo sang Abril 20 kag ang DOH Central Visayas ang nagpatigayon sang test sa lapsag matapos nagbatsyag sang sintomas ang iya sining nga iloy. Ginpaparauga naman sang show cause orders ang 29 ka mga barangay kapitan sa Metro Manila matapos napaslawan nga magpatuman sa quarantine rules. Ginkumpirmar ni Department of Interior and Local Government spokesman Undersecretary Jonathan Malaya ang among report. Sunod kay Malaya, ang show cause order ang gin-issue bangod sa kinaligar kakulang sa mga lokal nga opisyal sa pag-implementar sang guidelines sang ECQ sa ila tagsa kanasakupan. Ginatun-an naman sang maayo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga pila ka option antes maghimo sang desisyon sa matabo sa Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginatun-an sang maayo ni Duterte ang tanan bangod kabuhi sang tawo kag kapalaran sang pungsod ang nakataya diri. Subong nga adlaw Webes natalana nga magpagwa sang desisyon ang presidente pila ka adlaw matapos sang iya konsultasyon sa medical experts kag sa mga anay health secretaries. Ginapaabot na dahil Senator Risa Hontiveros kag Senate President Vicente Soto III nga mga deklarar si Presidente Rodrigo Duterte sa Modified Enhanced Community Quarantine para sa bulan sang Mayo agud mabalanse ang health kag economic interest sa karon nga ang Pilipinas padayon nagapakig-away sa pagtapna sa COVID-19. Sunod kay Soto sa ang mga lugar nga mas naapektuhan hindi pa nga pwede nga i-lift ang ECQ kaangay sa National Capital Region kag kinahanglan nga extend apang mayara lang sa mga modification. Duha man ni Soto nga may pila ka probinsya nga wala sang na-record nga kaso sa COVID-19 nga mahimo na magkapatuman sang relaxed lockdown measures apang ipasiguro lamang ang istrikto nga implementasyon sang social distancing. Sa separado nga teleconference ginpahayag ni Hontiveros nga pabor siya sa modified quarantine measures. Sunod pa kay Hontiveros nga ang health policy sa COVID-19 working group nga ginabugusan sa pila ka mga mamalida anay health secretaries kay iban pang eksperto ang natalana nga maghatag sang rekomendasyon sa executive branch sa karon nga adlaw Huwebes. Ginkumpirma naman sang Philippine Ambassador to Singapore nga may 59 ka mga Pinoy ang na-infect sang COVID-19. Sunod kay Ambassador Joseph Del Mariab sa 59 ka na-infect sang masakit, 27 na ang nagka-recover kag 32 ang nagapaidalom sa pagbulong sa nagkalain-laing nga hospitals kag nagkalalain nga hospitals. Base sa data sang malapit 200,000 ka Pinoy ang naga-istar kag nagatrabaho sa Singapore nga nagdesisyon sang Martes nga adlaw nga extend ang partial lockdown tubtub Hunyo 1 agud matap na ang paglapta sang COVID-19. Sa record sang Martes, ang Singapore ang mayara na sang 9,125 ka kaso nga among pinakataas sa Southeast Asia. Nakapauli na sa Pilipinas ang masobra 300 ka mga Filipino seafarers salin sa France.
Ginsugata sa pilay ka opisyal halin sa Department of Foreign Affairs ang 341 ka Filipino seafarers sa Costa Esmeralda. Samtang 223 pa ka Pinoy halin naman sa Saudi Arabia ang nakabalik naman sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita national, ginbiyahe pabalik ang 2,676 metrika tonelada nga basura sa South Korea. Sunod sa Department of Finance, ang nasambit nga basura ang kabahin pa sa 4,176 metrika tonelada nga illegal nga gin-import sa Pilipinas halin sa South Korea kag ginbutang sa Misamis Oriental humalin pa sang Hulyo tuig 2018. Sunod kay Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero, nalawigan ang re-exportation sang basura bago na-expose ini sa natural elements ng init kag ulan nga nangin mabudlay para ibutang sa garbage bag antes ibutang sa containers. Dugang pa ni Guerrero ang nabilin nga 2,500 metrika tonelada nga basura ang kinahanglan pa nga ibutang sa garbage bag. Ang basura na tala na kuntaning ay biyahe sa South Korea sa katapusan sa bulan sang Marso apang wala matapos bangod sa gin-implementar nga enhanced community quarantine. Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.